vitamin C, imong lawas aktif pirmi, dili nakakapuyon tungod sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mag-Spore Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Mag-klinika, Spore Biotics na. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Mag-klinika, Spore Biotics ka. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM, alas 7:06 oras, ginadulong sa aton sang Mighty C ang ginpabaskog nga alkaline base vitamin C, mga ka-K5. Isa ka malipayon nga aga Pilipinas, maayad-ayad nga adlaw Western Visayas. Welcome na diri sa ato sini nga pagpangalagad sa ireklamo mo sa K5. Sa subong nga adlaw petsa 7 na kita sa bulan or petsa 7, petsa 28 sa bulan sang Hulyo tuig 2024. Ginaabi-abigid naton ng mga pinalangga naton nga mga tagpalamati nga nagapoda diri sa ato sini nga pagpangalagad via 88.7 K5 News FM Iloilo. Tag sa ato naman yung mga relay stations, K3FM Leganes 101.1, K3FM Kalinog 100.1, K3FM Miagao 105.1, kag 89.1 Pasig City, mga ka-K5. Sa gihapon, ako ang inyo alagad ka K5 Ralph Dili Mosqueda. Ginawelcome nato ng mga suki naton nga mga taga palamati nga nagapoda diri sa ato sini nga palatuntunan. Mga K5 taxi patrollers naton kag subong man ang ato sini nga mga taxi o mga K5 listeners sa Western Visayas Transport Cooperative nga nagaupod naman na diri sa ato sini nga pagpangalagad. May ara nga isa ka aksidente ka K5 Lawrence sa dira sa may area sa Buhang Haro sa dili gid lamang madugay. Ibaloon tang detalye upod sa kay K5 Aaron Rifuyo. Sa mga balantayan nga balita diri sa ato sini nga pagpangalagad nga ginadulong gid sa aton sang DTX 500.
Mataas ba lang inyo sini nga mga blood sugar level? Tomarinas ang klinika DTX sa 500. Maestra dira sa may Banwa sang Ahoy. Ginareklamo tungod enrollment na buwas nga adlaw. Wala pa ang card sang iya sini nga bata. Ibaloon tani karon sa isa ka ginikanan. Kung ano ining iya sini nga reklamo mga K5 dira sa may Banwa sang Ahoy. Subong man na sino ining mayor. Alala. May mayor naman, mayor. Sa probinsya sang Iloilo, ginapangpuga niya kuno mga kontraktor. Ang kontraktor nga ini, mga ka-K5, ginapanghambalan niya kuno. Siling niya, kung hindi ka mo maghatag sa akon ang mga project ninyo diri sa akon nga Banwa, ideklara ko nga substandard. Bo, grabe mo na gid ni kapoderoso ang mayor nga ni Subong. Grabe no. Tiya ano dako gid ang pagkinahanglan niya ha. Kaya mong siling sa kontraktor kuno nagapangayo siya kuno mo. Te kung hindi ka maghatag, ati balda yung mga project sa iya sini nga Banwa. O hala. Sino ini nga mayor? Angklo? Ati sa sunod lang Basta, sa 43 kakabanwahanan sa probinsya sang Iloilo, isa ini siya, mga ka-K5. Siguro isa sa mga nabalaan naton. Pero ti do kalain, mga ka-K5, mayor kay mo sang Banwa, gapangayo kay mos kontraktor, kagkun hindi ka pagtagaan. Hambalon mo nga ang imo sining ang project sa kontraktor, isa ka substandard. Amo na gid ni siya Subong. Amo na gid ni siya kapoderoso. Ay mo na kung duha kabilog imo kusina mga K5 Kung duha kabilog darapugan mo ni nagakatabo. Ang lain lang kung masobra pagid sa duha imo darapugan. Oh, di ba? Kay kung damo imo darapugan, damo man ang imo sini nga pagkinahanglan. Pero ti diri bala mga ka-K5. Ang mayor nga ni abi kuno, may uyab-uyab, may uyab-uyab. Oh. Ti ginatagaan niya balay, natagaan niya sa lakyan. Oh, ano pa dang ginahatag niya karon sa iya sini nga uyab-uyab kuno nga ni? Ti karon kay siguro dako na ang demand kag damo man ang ginauyab-uyab. Diyos ta, ginapuga na yung mga kontraktor. Sus. Unahan nyo bala na yung pagpanerbisyo sa inyo sining nga Banwa. Oh. Basta hindi pag-unaha ang inyo sining nga mga personal. Amo man nga mga kontraktor subong nagapalalagyo man mo. Oh. Kaya nga aman, sila naman to yung kabalo subong kon paano hulagon yung mga pagpangontrata sa ila sining nga Banwa. Pabitin-bitinan tanay kamo kay karon ni patpaton ina nato na diri sa ato sining nga pangalagad mga ka-K5 kag subong man iban pagid nga mga talalupang do na diri sa ato sining nga pangalagad kapin 400 milyones pesos ang balor sang halit nga gintuga ni Bagyo Carina sang nag-igo diri siya sa pungsod Pilipinas sa sektor sang agrikultura. So sektor na naman sang agrikultura ha. Ti balaan nyo man, ang ato sining nga pungsod is agricultural country kita mga ka-K5. Kagangaton sining nga pungsod, ang klima diri is tropical country. May bagyo, may mainit. Amo lang na aton diri nga klima diri. So kung bagyo, temo ni. Tiyang aton man lang diri, since then ha, so nakita naton wala gid sang mabakod nga programa ang ato sining nga gobyerno. Kung sektor sang agrikultura nga ato sining istoryahan kay nga aman. Kung may maayo nga programa nga ato sining nga sektor ang gobyerno sa sektor sang agrikultura. Hindi na kita mag-import sa mga bugas naton from Vietnam kag iban pagid yung mga pungsod. Kay bastante kita diri mo. Pero nagakatabo, nagahina ang aton sining agrikultura tungod hina man ang suporta sa aton nga mga farmers. Oh, di ba? Madamo kag mabakas ang aton sining nga mga Filipino magpananom sa mga produkto. Iba na lang anida.
nagatanom na lang ng produkto for the sake nga may balik sila kag dumdumon ila mga katigulangan eh. Amo na lang nga subong ginaobray. Pero for the sake sila nga maka-income sila sang dako ay din. Wala na masyado subong. Oh. So istoryahan ta na karon nakip ang pagpanagtag naman sa mga ayuda sa ato sini nga mga farmers sa diin. Sa Dumangas kuno, tag 5,000 ako no ginhatag ibis nga 10,000. Subong man istoryahan ta diri sa ato sini nga pagpangalagad ang mga naga-on-road parking dira sa may area sang Lapus kag Lapas. Naghagan-hagan na gidman mga ka-K5 pero may pila ka mga kalan-an along the highway nga ginareklamo pagid sa ato sini nga mga pumuluyo. Di ko may mga kalan-an kay mo dira abi tagain nyo man sang higayon nga mabutangan parkingan ang inyo sini nga mga customers. Hindi kita against sa negosyo pero kung makahalit man ka makahamper sa ato sini nga mga pumuluyo, di dapat naton nga i-remind liwat ang ato sini nga city government. Basi nalipat sila kag amo ning ginaisgan lang nila ining mga dalagkuan nga mga truck nga nagapark dira sa may higad sang dalan, dira sa may area sang coastal mga ka-K5. May kapitan man o dira sa may banwa sang dingle. Way gindakop kuno sang traffic auxiliary kay ga-drive sang service sang barangay way lisensya. Sampalin mo. Oh. Tigali may pinilian. Ang ultimo nga nagamotor dira karon nga mapabanwa nalipatan ng lisensya way helmet dakpon. Pero kung kapitan gali pabayan. Oh, hindi mayo ang ato sini nga pagpatuman sang mga layi naton diri mga ka-K5 sa pungsod Pilipinas. Kung mismo ini mga opisyalis naton sa barangay kag ining mga nagapanakop sila man mismo nagalubag sa ato sini nga mga patakaran. Sampalin mo. Hindi man tatay dig. Ang pag-vlog naman niya ni Roel Valenzuela sang CR sa Pasig City, may maayo man kuno nga epekto suno sa pila ka mga pasinhon. Okay nga aman. At least bala nakalabot sa opisina ni Mayor Stephen ang ining concern ni Roel Valenzuela. Do nga may sala si Roel Valenzuela. Kung ginhambal niya to nga dugay na kag ginapanawagan ng LGU sa Pasig nga naga-antos sa mga pumuluyo every time magbiyahe diri. Sang CR dira hindi ka makagamit, okay pa. Karon kay ginsulod yang out of order kag picturean dito eh. Oh, di ba? Tiya mo na nga nag-viral man siya kag patawag nagligad ni Mayor Stephen dito ka nagkadto man siya. So, sinoto ko nung Palomaria da nga in charge ko nung nga tido kadugay-dugay na ako no ginsugo ni Mayor Stephen pero hasta subong ay pa. Oh, abi hindi niya paggubang mayo nga imahen dira ni Mayor Stephen sa mga ginapang tugyanan sa sining mga proyekto ng mga trabaho. Abi dapat obrahan nyo, nagay ka mo anay una pasipsip. Sampalin mo. Subong man istoryahan taman ining mga illegal nga Chinese national nga nagadamo diri kuno sa may syudad sang Iloilo base sa report sang NBI 6 mga ka-K5. So ina nga mga balantay nga balita diri sa ato sini nga pagpangalagan. Ibalon ta kay may ara nga disgrasya sa kay ka-K5 aron Refoyo mga ka-K5 do pick up or SUV nahulog ini sa dalan. K5 News FM Live Report. K5 aron. Yes, K5 Rob, mayong aga sa bugos nato niya tigparamati. Karon direct kita sa may barangay Buhang Haro. Direct la particular K5 Rob kay sa mga tigparamati naton. Maantes ka di ba magpaliko? Way pa kadto sa barangay Lanit Haro. May isa direct salakyan Mitsubishi, and isa dong gaming ni K5 Rob. Palapitan ta K5 Rob. Kay Bago lang. Kay dani mga alas 4. Pero isang padulong kita tani kay 5 Rob sa reklamo sa aton sa on-road parking dira sa Barangay Bituan Haro. Nanabayan ta kag nagpunto kita anay dire. So then, abta naton dire ang signage nga nagpilo, pero hindi mapuslan, hindi nagpakilo na kay 5 Rob matapos nga arado dire sa pribado nga salakyan kay 5 Rob. Tapos, nabadaman dire ang or nabungguan man duwagan ni ka signage dire kay hukas ang bumper no sang salakyan T5 Rob kanagalsa dire ang iyang taklob di sang nga makina kag bumunggo sa pribado nga lote dire kay 5 Rob ng iyang baral ba kay 5 Rob nga human dire sa Metalman Di ini siya dapit dar sa may Buhang K5 aron man.
Diri ni siya sa may diri sa may gasoline station sang Shell K5 Route. Okay, so dira na going to circumferential pa lapos sa may Pavia pa liko palanit. Yes, K5 Route. Oh, diri na siya. Kag sunod diri sinunano naton sa isa sa mga sakay pero wala na nagpasugat K5 Route may pa-record wala ang ilang pahayag off the record sining nila. Halin sila sa isa ka barangay dire sa birthday party. Kay lunsay ni sila nga magpakaisa K5 Route. Tapos aga biyahe sila papuli na kuntani sa Roa City, partikular dira sa may Banwas ang Iwisan. Sang pag nagpas diri sa intersection K5 Route na ginaligar nga naglock ni kunong ilang nga manabela, rason nga sumaka di sila sa may pavement diri K5 Route kag bumunggo diri sa unang tagon sini nga signage. Hindi man ang direksyon is pabalik sa Rojas? Yes, K5 Di Route. sila halin na diri sa may diversion or diri sa may area sang Lapas? Wait, ang K5 Route pa sa statement tibala ang sa barangay Tanod responde. Sir, good morning sa K5 News of Family Law. Live pinakaroon ko po si K5 Route. Muskeda, sir. Good morning. Hello sir, ano ka ngalan ta? Salvacion, sir. Salvacion? Salvacion Edgardo. Edgardo Salvacion. Sir, si K5 Ralph Mosqueda ni. Sir, di ini go away o di ni halin sila ining salakyan nga ni? Do wala pa sang kompleto nga impormasyon gid, sir. Oh, pero kung lang tawon mo sir ang guba nga una nga gimbungguan niya, ano diin siya halin diri sa may flyover o kung dira sa may ungka? Ungka, sir. Ungka siya halin. Maliko siya dira sa may lanit, do mo na? Oo. Oh, garing Maliko sa palanit. na ano na tabo naglock iya Manibela? Na suno sa ila naglako no ang Manobila. Okay, tinakalak di ba Imbes nga Manibela? maliko sila, tumiretso sila. Mo nakalak di ba Manibela nila? Oh? Hindi taman ma-check, sir, kay hindi man sila magpatandog sa nila salakyan. Pero pag abot mo to kay na, duga panimaho sila sa ilim nun, wala man? Do wala man, sir, kay kagina pa alas 4 nga daan. Oo. Nakapangapi na sila. Pero ano, natuyo sila, why man? Do medyo tuyo man siguro, sir. Hindi man magako nga kung ano gid man. Ano sa lakyan nila na? Wigo. Wigo. Piras na bilog sa kay? 4. Puro lalaki? Puro sila lalaki, sir. Sa nakita mo to, may mga pila sila, may mga lagob? Wala man na. Ang driver lang do may gasgas sa kilay nga gamay. Okay, ining posisyon sa ilang salakyan kung halin ka sa ungka, diretsohon mo to going to overpass, flyover, sa right kun sa left? Sa left na sila, sir. Sa left siya. So nakalapaw na siya dira sa may intersection sa may lanit? Oo. Lumapaw siya siguro, no? Lumapaw na kay maliko sila tani ko, no? Naglock ang Manubila. Ate, sige. Sir, thank you, kid. Thank you, kid. K5 Rob. K5 Aaron, ang posisyon sa iyang salakyan niya, nilayo sa intersection? Yes, K5 Rob. Nung nakalapaw na sila K5 Rob. Mga pila ka metros barabanta mo sa halin sa intersection sang sa last position sa iyang salakyan? Di naman ta K5 Rob. Kay ang una din nga namungguan nila K5 Rob nga signage. Doon naman ta lima o kon tito K5 Rob nga metros ang anta diri sa paliko na sa lanit. Kay halin diri sa palikuan sa lanit K5 Rob, isa duwa diri ka solar panel ang pagitan kay masunod ining signage nga una nila nga nabungguan sa sumaka di sila sa pavement K5 Rob. Layo pagalila nga ginapukan eh. Yes, layo spaghetti K5 Rob, layo K5 Rob. Kag na nakalagpas sila diri sa intersection kag sa nag-lock puno K5 Rob ang ilang manobela. Pero sa nainunano naton, isa sa mga sakay diri K5 Rob sa sasakyan nga alin sila sa birthday party kasi nakainom-inom. Pero kontrolado mo nila K5 Rob kag ginapaginwala nilang driver nga nakainom sa makulubog nga limnon K5 Rob. Lain gyud K5 Aaron kun na way ka nakainom nga mag-drive Yes, so K5 Rob kay ara yes so nga ako nara kaya sosto nga paminsaron ma-control niya K5 Rob ang dalan nga ang pamatsagan niya husto ang mga pananamon sa dalan sakto K5 Rob hindi nga
kung nakainom ka, hindi mo mabatsagan ang dasig sa dalagan ng K5 Rap, kagabi mo. Kung isa, isuno man sa mga inunano nato, yung mga gadrive nga nakainom, at yabi nila kisa amin nagalabay na kisi K5 Rap, pero wala mang gali. Kaya man kisa ang gakadubli ilang nga pananawan K5 Rap. Kung nagalak imo manibela, bot sa gano'n, napatay imo nga makina. Yes, dako ang posibilidad K5 Rap. Oh, mapatay mo nga makina kung way nagatong. Yes. Papatay mo nga makina kung ma-block yung mga piston, bala nga way bala kulang sa maintenance, bala nga way na to oil. Yes, so tagad K5 Rap. Oh, amo na mga factors nga nagalak ang imo sini nga manibela. Yes, sa mga K5 Rap, ang kung isa ako sa aksidente, no? Pero, subong, hindi naman wala diri sa pulis no K5 Rap na nagresponde at iway kitakbalo sa bahin diri sa driver sa sasakyan kunti pag-imbestigaran pa bala nila ni o kung patawgan pa nila sa otoridad kay ti nabungguan diri no ang kudal sa pribado nga lote K5 Rap. Sige, balikan ta ka K5 Aron sa mga naga-on-road parking to sa may reklamo. Sige, K5 Rap, napindot ang kitaliwat kung nakabot na kita sa area sa Bitonaro regarding sa on-road parking dira sa lugar K5 Rap. Sige, salamat gid K5 Aron. Sige, K5 Rap, bili nga balita ng tulong gid sa Kalawan sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Ako naman si K5 Aron Refoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Live Report. Salamat gid kay K5 Aron na Refoyo sa report gikan na dara sa may buhang haro. Sa nasiling ta, nagalak ang manibela kung mapatay imo sini nga makina. Oh, palihog ko tawag na lang kay 5 Lawrence ang number nga to ginhatag ko na bala sa reklamo to sa maestra. Ti mapatay imo nga makina, hindi gani mati siyempre isa man lang dira man lang mapatay mo makina te mga kose sa pagpatay sang makina. Why gatong? Okay. Why na check mayo ang salakyan nagresulta sa pag block sang piston. Kung nag-block bala nga nag-serado, hindi bala maghulag ang piston nga nag-guba siya bala. So, siyempre, mapatay ng makina. Iban pag yung mga factors, basta once nga mapatay ang makina, sigurado na matiga o kung malak ina ang imo sini nga manibela. Amo na gani, may blue baguettes ni nga ginarimay lang ato sini nga mga pulis mo. Sa diin, para nga mangin safe ang ato sini nga mga biyahero, mga motorista naton, sa tiyon sa ila sining pagbiyahe i-check gid mga ka-K5 ang inyo sining worthy sa inyo sining mga salakyan para nga hindi bala mabutang sa alang-alang pero ang masabo nga bahin bala naman sa tanan ko natinaw nakainom sila. Tinagalak gid man na siya kapin pa kon ang laglak sa imo to black gani tando. Timalaki na siya. Kay madula may mapanalukan, dugay-dugay, lock na lang mo sininga manibila. Sampalin mo. Oh. Di maayo lang, kay waisang may nadalahig sa ila sininga pagka-disgrasya dira mga K5. Kag maayo man, kay ti sila ya, way magid mapuruhan. Makayo mo lang na yang salakyan, importante yang lawas, araman sa gihapon. Alawayon lang ang alawayon, kung inuraman ang salakyan, kag kung nagubang salakyan, kag kung wala ka lisensyang salakyan, may insurance man na importante nga wala sa may nahalitan. Sa aton sini nga mga pumuluyo mga K5 nga na igo sa sini nga disgrasya sa subong nga aga. Dira what if may naga-jogging da karon kag na kwan na ano gani siya na bungguan mga K5 ti budlay gid na kung may madisgrasya or na disgrasya tungod sa kapabayaan sang mga naga-drive sang salakyan mga K5. Unattended ang iya sini nga number K5 Lawrence. So sige lang. I-try lang i-dial ang iya sini nga cellphone number para nga makuha naton siya diri sa ato sini nga pangalagad. Kay base diri sa ginpadala niya nga mensahe sa aton. Ang card kabata ko hindi pag-ihatag ka maestra. Mabayad ako hindi iya pagpirmahan ang clearance kabata. Hasta subong, wala pa ko kapa-enroll. Bata ko, may klase na buwas. Gusto ko hatagan leksyon ang maestra nga daw si Sino siya, sir. Diri ni sa Ahoy Elementary School sa Apnis.
Daring kita gin message ta siya nga available siya tiga hulat-hulat kita kung mangin available man ang iya sini nga number nga ginhatag diri sa aton mga ka K5 angot sa iya sini nga reklamo sa sini nga maestra dira sa may ahoy mga ka K5 hindi kita gusto nga may kasubong sini nga mga reklamo parte sa aton sini nga mga maestra. So kung sila ay sus tingala ko nga nagahambal ko dito wala dugay na tinangla naton ini sila nga atipanon mga K5 kung ano ang yasini nga reklamo unfair man karon sa mga nagareklamo kung balaway sila dangpan so man purpose naton diri sa radyo kung may reklamo kita ang dalangpan mga K5 ari na siya sa linya naka-standby na nga to sini nga tagreklamo sa subong nga mga tinion. Ma'am, mayong aga, upod mo diri si K5 Ralph Mosqueda sa K5 News FM Iloilo? Oh, sir, mayong aga man, sir. Ano gani imo ngalan? Si Inday na lang kumbaga, sir, sang Banwasang Ahoy. Okay, Ma'am Inday. Okay. Pala edad kag taga diin gid sa Ahoy? 36 years old, sir, sa Banwasang Ahoy, Barangay San Antonio. Okay. Ma'am, ano imo sining reklamo una? Ang concern ko bala, sir, wala pa ko ka-enroll sa bata ko tungod hindi pagihatag sang isa ka maestra ang iya card. Nagkadto ako dito, sir, sang Kuybis nga adlaw sa eskwelahan, sir, para nga magpa-perma sang clearance nga makuha ay ma-transfer ta ng bata ko dito sa Iloilo. Hindi sir pagpermahan, sir, ang akong clearance hindi pag-ihatag hamba ko ti ma-transfer ang bata ko. Actually, sir, may personal ko nga ginhulam ya, sir, sa iya bala, sir, nga daw live-in partner bala, sir. Personal ko bala ya, sir, nga utang. Hindi na dapat, sir, pagdalahigon. Ang personal ko nga utang ya dito, kaya nagtugan ko ya, sir, sang adlaw nga kung saan ako, sir, mabayad. Ginuna ko ya, sir, ang eskwelahan sang bata ko. Ya, sir, dala ya, sir, ya, sa personal iya. Kinanglanong ginaya, sir, sang bata ko, sir. Kaya may eskwela ang bata ko, sir, mag-grade 7, sir. Okay, Aryo. May istra ni may live-in partner o kon bana? Live-in partner, ya lang na sir, patay na iyang nga bana actually. Okay. So, dito kaya nagulam sa iyang live-in partner o kon mismo sa sir. maestra? Hindi sa iya, sir, wala kaya utang sa iya, sir, nga napanamdam. Ang utang ko ya, sir, nga balayaran, sir, iya lang gito sa eskwelahan. Ano namin mga sa eskwelahan ng utang man? Ang sa graduation fee nang namon, sir, nagkadto ko, pero sir. Pero di man yung istorya mo nga may balayran ka sa eskwelahan or sa personal to sa live-in niya? Sa live-in niya lang, sir, may utang, sir. Okay, so may utang ka to sa iya nga live-in. So, personal tapos ko na yan, sir, nga ginhulam, sir. Ano na? Personal ko to yung ginhulam sa iya nga live-in niya, so, sir. nagagwa diri karon base sa imo sini nga ginahambal nga ti daw ginaipit niya ikaw tungod nga may utang ka to. Oo, ginaipit siya, kuya, sir. Okay. Gin-explicar mo ni sa iya nga bilang maestra kinahanglan masang estudyante. Oo, sir, gin-explicar ko sa iya, sir. Hambalan niya ko, sir, nga reklamo ka lang to kung diin ka gusto mareklamo. Okay. Dako ginanghula mo sa imo nga sa iya nga live-in partner raw? Naghulam ako, sir, sigun sa ginsugo lang ko sang pakaisa ko sa to kay nagkinahanglan sa, sir, sang parta, 2K at sir nga ginpamasahe. Di hamba ko, sir, sa 31 nga ini kami, sir, mabayad sa to sang ginhulam bala, sir, dala saka na lang. Kay ang hambay sa Merkulis mo man dikwaon ang card sang bata mo kay sa Merkulis ka man mabayad. Oh, tindi na ya pwede. Kaya mo na gani, sir, gareklamo gito ya, sir, dako gito, sir, ang ginaano ko, sir, nga makuha ang card sang bata ko. No, sir, may klase na ya, sir mo. Tinagkadto ka sa principal niya? Nagkadto ko, sir, kay co-principal na sa, sir, acting bala, sir, kung wala ang amon, sir, nga ano, sir. Okay, Tigin ko, sir, ang maestro sang bata ko nga sa lingko, kung hindi nyo napagihatag ang card ya sang bata ko, mareklamo ko ya sa lingko, iya, ipaano ta ka mo ya sa lingko, iya, kay nga, lain ang personal, lain niya ang kwal sang eskwelahan, iya, kay nga, ano gid ka mo ya sa eskwelahan niya nga dapat ihatag nyo na iyang iya ka mga kabataan sa lingko, ya. Oh, ano ning eskwelahan niya ginatunduan niya? Elementary, sir, grade 6 na ng bata ko, sir, mag-grade 7 na. Anong eskwelahan? APME, sir, Aliho Posadas Memorial Elementary School sa Banwasang Ahoy. Liwat ba nga yala ba? Aliho Posadas Memorial Elementary School, APMES. Okay, sa din na sa Ahoy?
Sa 5th sa eskwelahan sa Banwagid mismo, sir. Sa Banwagid, oh. So, dira, so, kapila ka na kabeses siya magpangabay, so gahambal siya. sir. So, hindi na ya pwede nga hawidan mo ya ang card sa imo sini nga learner kung may utang dito ya personal kay hindi man directly nga sir. siya. Wala man kuya kagula kuya saya sir nga napanumdum nga utang sa dito man kuya sir personal nagulam sa banaya. Banabana sir. So kagamay nga utang ali nga 2,000 pesos. Mayor base may mga fees kasi eskwelahan nga dapat pabaydan. Sir, nagkatugani ko sa eskwelahan kaya magbayad ko to sir sang fees bala nila sir kay nag-graduation sila sir sigun kitigado kami sir. Naghinyo kami sa subong nila gin pabayaran bala sir. Tinabaydan mo na mga fees para sa Nabayadan ko na sir, pero hindi agad siya pagpirmahan ang kwansang bata kuya sir. So tungod lang nang sa resibo sa utang akon. nimo sa iyang live-in, dira kita naga libot Oo, subong hindi niya nag-conflict, pag-ihatag ang card. Oo. Okay, Amo na, ano ni sir. siya advisor niya? Hindi sir, ang advisor sa bata ko ginchat ko sir nga nang hamba ko sa iya kay hindi man iba hamba ko to nang kung hindi agad nang pag-ihatag sa ko. Iyayad ako na napundaya siling ko sa pagkamaistraya. Ako siling ko ultimo lang ko. Pero kung hindi gid saya magpakatig-agid saya siling ko to, reklamo ko gid saya. Kay gintudloan na pa ako nga reklamo ka lang kung diin mo gusto mareklamo. Anong ngalan Amo sa ginahambal maestra niya nga sa ni? akon, sir. Si base kung makaano sir. Okay. Depende ya sa imo kung ihambal mo ya kung hindi. Oo sir si Ma'am Kalaor. Anong first name? Girly Kalaor sir. Girly Kalaor. Oo. Pilay, ano na siya principal sa eskwela ko? Ano namin mo kayo nang Kumbaga daw ko ano lang sa mga sir kung wala ang principal namon sir. So kay Ma'am Girly Kalaor, ma'am, open ang amon sininga linya, agod niya magtawag ka diri sa amon sa pagpatahag. Kay tiway nimo ginhatag ang card sang iya sininga bata, di ba ma'am? Ako tani sir, gusto ko malang tani sir, ginsitol ko man nga hamba ko sa iya dahil kung ano mabayad lang ko sa 31 bala sir. Gapangabay man ko sir kiti mang bata ko mapa-enroll sir, hindi ka pa-enroll kay wala sang card sir. May number ka man ni Ma'am Girly Kalaor nga ni? Wala ko sir number. Okay, sige lang ideyahan namon nga para makakuha sang number ni Ma'am Girly Kalaor nga ni mama. Pero willing ka man di ba nga paidan tong utang saya sining live-in? Oo sir, nagpangako na ko sir nga sa 31 lang kami sir mabayad sir kay subong sir wala gid kami may nakaptang nga kwarta. Ano nang gapautang iya nga live-in ha? Nagulam ako yan sa iya personal sir kung may kwarta sa gapulam na sir hindi man nadalok sir mo. Nga kawo. Ang ginapangabay ko malang tani iya nga ang personal sir lain na yan sir sa kwansang eskwelahan sang bata mo kaya ang bata yan sir may eskwela na mo. Okay. Tiodi. Amo nang ano ko tani sir ginapangabay ko lang nangay ko sir sang bulig sir. Nga maamo na bara sir nga makuha ko lang yung card sang bata ko sir. Sigun niya sir pigado kami sir. Purpose man kami pero hindi pa kami active sir. Parent leader man ako dire sa amon sa barangay namon. Oo, hindi na ya pwede nga i-hold mo niya tungod sa personal. Ang baydan niya na ng personal nga balayran eh. Oo. Amo mala na sir ang ginapangabay ko tani sir. Ate, sige. Ma'am, thank you so much. I-try namon kung makakontakt dari si Girly Kalaor nga ni maestra. Sige sir. Tapos thank may you, number thank ka na, pwede man makahatag ka dari sa amon para nga makuha taman ang yasini nga side. Wala ko sa iya sir number sir. Sige. Kay Ma'am, gapangayo gani ko sir sang sang amon nga principal bala nga maistorya man sa tani. may Para number nga ka sang kung- iya live-in? Wala man sir. At ano lapitanay kay mo dira sa Ahoyaw? Bali mga 5 minutes lang siguro sir sa ilang ibalay. Ate, may ang baka bata ni Ma'am Girly ni Dlagko naman. Nagkuna na iya sir. Ang mga pila edad dyan ni Ma'am Girly nga ni? Mga dara sa 40 plus siguro sir. Ate, sige. Ma'am, thank you liwat, ma'am. I-try sir. namon kung maka-message sa diri sa amon. Oh, thank you man sir. Okay, thank you, Gid. Mga ka-K5, ang ato sining tag-reklamo from Ahoy Elementary School, ginhold sang maestra ang iya sining card o card sang iya sining bata kay ti may utang nga 2,000 sa live-in sang sining maestra. Kung basihan naton subong ang ato sining tagreklamo,
sort of more on personal ang iya siningagin na palabot diri sa aton. Kay kung sapit sa tres siya mabayad gunos ang utang, sapit sa tres man niya i-release sang maestra ni Girly Calaor ang card sang iya sininga bata nga ma-transfer diri kun tani sa may syudad sang Iloilo. Hindi inihinchak to kung basihan naton subong ang ato sininga tagreklamo. So muna kay Ma'am Girly Calaor basi makakontak ka diri sa amon regarding sa reklamo sa imo. Willing gid kami nga mamati sa imo sininga statement mga ka-K5. Kay ti ginapunggan mo diri ang pag-eskwela sang bata Hasta nga nakabot sa punto nga nagreklamo na diri sa K5 News FM ang ining Iloy nga ti gusto niya mag-eskwela ya sini nga bata. Do nga ti subong nga si Mana, pwede pa man ka enroll mo. O pwede pa man ka palagas, pero ti ang huol bala sa ginikanan nga mapa-enroll. Kung damo pa sa tani isang pwede makadtuan, kay ti tani na enroll na ang ya sini nga bata kung masako man siya basi buwas. Hindi siya ka pa-enroll, ti ano punggan mo niya ang pagtuon sang bata Girly Calaor. So open ang amon sini diri ma'am nga linya para sa pagpaatahag nimo sa ginreklamo angot diri sa imo. Ara na siya kay K5 Aaron, K5 Lawrence. I-try tabi kung ara na siya sa linya or sa area sa sining mga nagapatigayon sang on-road parking. Una, dara sa may coastal. Sa area sang Lapus. Kay ti nagligad, naghatag sang statement ang ABC President sang Lapus. Nga ang mga truck dira nagapark, ang ibang ganit mga container, ginabilin ng mga trailer truck. Ginabilin na nila dira sa igad sang dalan sa area sang Lapos kag diri sa may coastal. Ti madamo sang bodega dira. Somehow diri sa may area sang coastal madugay na ni naton nya ginpalabot dati to ginpalabot man ni kay Sir Jack Conlo nga ginabilin didto bala kag ti makahalit ka makadisgrasya bala to the extent nga tong nagligad nga trailer truck ginguyod na lang to mga K5 kay gali nagrulupok ang yasini nga roida. Ti National Highway ini siya. Mabudlay kay may mga nagalabay dira. Karon sa kadamuon sang sining mga istorya dira sa may coastal kag nagbarata ng istorya, may pila ka mga kalan-an dira sa may area sang coastal. Sakop na ni siya sang barangay Bituon. Ti diri lang bala kita sa may haling ka di sa may Baldosa. Pakadto kadira sa may Laguda lain na Baldosa, then ano ni siya gani next ang San Isidro, tapos next ang San Isidro ano na siya nga barangay dira sa may kilid da, tapos next is Balabago, next sa Bituon ti Banuyaw gali Banuyaw hasta dira sa Bituon ti part pa ni sang coastal sa Haro Kaya may pila ka nagpalabot nga reklamo kay K5 Aaron ang ila sining mga kalan-an dira. Nga ti ang mga customer kuno naga-park sa igad sang dalan. Ti unfair ini mga ka K5. Kung ginahawa na nato ng dalan na diri sa may area sang Lapus kag dira sa may coastal. How come mga iban dira hindi naton mahawanan? Nahadlok bala si Colonel Oldarico Garbanzo sa mga negosyante nga Nahadlok bala siya? Retired colonel niya kag nakaging ICPO director nahadlok sa mga negosyante dira nga nagapark or nagapapark sa ila sining mga customer sa igad sang dalan. Kag in fairness man niya sa mga negosyante nga ti ila ni maka-customer sila kag pangabuhi man sila sang intsakto mo. Tagain nyo man sila sang pwede maparkingan or sila mangita man niya sang ideya kung pwede makapark ang ila sining mga salakyan. Kaya ti sana siling naton unfair ni siya karon sa iban kung nagapanghawan kita sang ato sining mga dalan diri di dapat sakpon man sila ibutang man sa intsakto nga makaplastar man sila in win-win solusyon. Okay, ti hambal sila hawa na to sa piyak pero diri sa piyak wala man ay naano man. Di dapat patas mga ka-K5 ang solusyon sa aton sining mga dalan diri sa may area sang syudad sang Iloilo. So dugay-dugay tinagaplastar na si K5 Aaron.
Ti amo na gani sa liwat balikan tatong maestra. Klase na giman buwas pero ti base pa man lang pwede pa ma-enroll ah. Oh, amo na gani sa aton sining maestra nga to. Hindi pagdala sa imo sini personal ah. Ang ining bata kay ti magapa-enroll siya mga ka K5, okay? Oh. Baldosa pagtabok mo, okay. Sige, salamat gida dira sa may area sang Be Baldosa ko no. Ga lagabong kita gida ano di ka lagabong ko mga naga park ini dira sa may area sang Baldosa subong mga ka K5 kiti ginapang check tani subong ang mga naga on road parking eh. Oh, ara na si K5 Aaron, K5 Lawrence. Oh, way pa. K5 Aaron na palayo ko dira para nga ka plaster kita dira o naga wirecast kuno to kay Sir Ayi Kasa. Salamat gid sa may Baldosa dira sa naga pamati subong diri sa ato sa nga pagpangalagad. Ti kamusta dira ang Baldosa? Hawan man bala dira ang area sang Baldosa sa mga naga on road parking. Pero ako nakoya palang tawon ang mga naga on road parking ni mga ka K5 mostly di sa mga dalago nga mga truck. Mga pangayaw ni sila siguro Ngaway bala ideya kung anong ginapatuman sa aton sining city government sa pag-park sa higad sang dalan. Ito ko mga pangayaw ni iba ni mga tracking services ni mga taga Cebu ni sila. Iba ni taga Negros, iba ni taga Manila, iba na ni naga-alog-alog pa nga paghambal pero taga diri man lang sa aton. Pero driver sila sa mga negosyante pero somehow naghawan-hawan na dira. Naka-standby sa linya sa liwat si K5 Aaron Rifoyo. K5 News FM Live Report. K5 Rob, good morning Luwat. Karon diri naman kita sa Barangay Bito na Haro. Dili na nang godri sa reklamo sa to no sa Kauturan tan. Ngati isa man ka motorista nga nagaagunto ngati kon mag-agi diri sa may Barangay Bito na Haro K5 Rob. Ngati may mga on-road parking kita dira K5 Rob kay pinatastar pa naton ang Viber Black K5 Rob pagod niya mangin masanag sa aton. Sa mga Kauturan taga-Tanaw subong ang sitwasyon gid aktual K5 Rob diri sa may area sang Bito na Haro. Pero subong nakita ta may mga pribado nga sasakyan ang naga-parking diri K5 Rob. Kag di dani dohanos ni bilog ginilawa sa sasakyan nila K5 Rob. Ang tawag diri ang arigid sa karsada. Okay, ari naton niya Viber K5 Rob. Okay. Okay, ari na K5 Rob. Okay, makita naton ang naga-on road parking diri K5 Rob, no? Ang mga pribado nga sasakyan. Sa aton nga kamera makita diri K5 Rob ang isa, dua, tatlo diri ka pribado nga sasakyan na ang naga parada diri K5 Rob sa ilid sa dalan. Ti lakat-lakaton mo K5 Aaron kung ikaw da nagalabay, actually may mga disgrasya na lang nagkalatabo da nga nagbunggo sa mga salakyan nga nisigad sa dalan eh. Iya, so sa K5 Rob. Makita naton kung basihan gid ang gusto nga takbo sa dalan, may mga solid white lane sa K5 Rob sa kilid ni ang basihan kung din tutod ang dalan para sa mga motorista and footwalk para sa mga kuturan nga naga-inagi diri. So makita ta, yari, may naga-pinarting diya nga mga pribado nga sasakyan, may mga motorsiklo, may mga di pasahero nga sasakyan. Kaya do sa gyapon sa Pulos K5 Rob, ang ining ginapamtang diri sa gobyerno naton nga continuous white lane K5 Rob sa silid. May man rin, may mga tricycle, kaya mismo ganun mga sanabagan ito, pag ginakoskosan sa kasada, K5 Rob. Iway gida may nagalibot-libot, kakusalyari, subong adlaw sang Domingo? Subong K5 Rob, doon rin pakipakina, presidente, nagkanto na kita dos bitoon, gusto ko man din isang aron, rin isang kakusalyari K5 Rob, nga makita nato, nga panita na K5 Rob. Amo gani, kaya mostly na nagaminotor na sila kag nagalabay dira eh. Yes, K5 Rob, isa pa, kung makita sa pagpatrol na bala naton, K5 Rob, sa Siran sa Iloilo, dito sa sentro,
makita nato niya wala to tong pagbalita nila sa mga tricycle nga naga-on-road parking para nagabantay sa pasahero nang ginagani mismo nga makabig nga ra gisusulod sa highway K5 route ginapalitan nila. Pero pag-abot iya sa may area sa Bitoon, K5 route, halin na dito magpabalik kita dito sa punta, pagbabalik ka sa sentro sa Haro. Duwag kita sa inyo nakita, hindi nga nga nagpanita K5 route. Kasi muna yung wala sa kita kabalak isang route na nagainano, maksidari natin, sumasi K5 route, masako. Pero si Amune, ang ginareklamo sa pinadari sa mga motorista nga kung pwede, ang pagpanita na tanin nila K5 route, pagsaway, pagpanikit sa mga motorista or sa mga nag-on-road parking sa may to sentro sa pinaka-restrict sa syudad K5 route. Tani diriman sa barangay Bitoon Haro K5 ba? Oh yes. Ti unfair man na K5 Baro na sa dire sa may area sang coastal. So gapanawagan mo kita sa mga negosyante dira sa bilog area sang Bitoon, i-try mo be kuhaon karo si Cap Jonalyn probido angot dira sa reklamo K5 Aron sa mga naga-park dira sa may higad sang dalan kung bala ano ginapang saway niya man ginapang muno niya man kung bala ga-comply sila o kung base kung istorya lang sa gyapon yung pagtalikod sa mga barangay officials naton why naman bala sila K5 Aron now? Yes, ang mga K5 route ang pasito naton kay punong barangay Jonalyn Provido sa barangay Bitoon Haro kay isa ini sa makabig na K5 route na naka-obstruct sa dalan naton. Kasi hindi lang isa abig katao K5 route kung tanaw nagkadabay kadiri sa highway naton K5 route. Ang isa pa kung ining dalan dulo mabig K5 route kasi kada mo diri sa naga-on-road parking amo ning delikado. Pero titinguhan sa K5 route na makuha ang pahayan ni Cap Provido diri sa barangay Bitoon Haro. Yes, salamat gid K5 Aron live dira sa may barangay Bitoon sa distrito sa Haro. K5 route ang ining reklamo kung balita ang nadurong sa kaalwan sa MyTC. Ang Alkaline kabay sa K5 route na tarangid mabakal sa may klinika di Alternative Medicina and Wellness Center ni Dr. Emil Oy sa tabanangid sa Robinson Space Haro, Iloilo City. Kahit sa mga butika nga malapit sa mga inyong mga lugar. Ikan rin sa may barangay Bitoon Haro, K5 route, ako naman si K5 Aro de Repoyo. Para sa kampiyon na balita, Servisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Live Report. Salamat gid kay K5 Aron Refuyo live dira sa may barangay Bitoon sa distrito iya sang Haro. So sa liwata, tanan-tanan dira nga mga naganegosyo dudugay naman na di actually nga ginareklamo dira ang area Hawani nyo man ang ato sining mga motorista nga nagalabay dira. Hindi lang siling hawana nyo for subong adlaw, sunod nga inadlaw, sunod nga simana kay tungod nga ginagapang sita ato sining nga city government sa mga naga-on-road parking. Salamahon naton kay ining ato sining nga pagpatuman para ini sa mga nagalabay dira sa area. Hindi taman ni tanan masipot-sipot pero sugura naton sa aton sining kaugalingon nga naga-comply bala kita sa patakaran nga gina-imply o ko ginapatuman sa aton sining syudad sang Iloilo. Kung sala si Colonel Garbanzos, si retired Colonel Garbanzos, akiganta kay sala. Pero subong, so far nangin maayo ang iya sining paghulag diri sa mga traffic enforcer niya. Dira sa may Lapos, kay ti ang kapitan ay yung ABC President sang Lapos nagligad, nagpahayag nga. Amo ni, mabudlay, ti may ordinansa kita nga pwede man gali kita kapanakop. So, ti abi Colonel Garbanzos, buwas sigurado na sa udto adlaw. Hasta sa gabi, damo-damo na nagapark kag sakop panisang Bitoon, syudad panisang Iloilo. Abi panakpa dira ang mga nagapark. Kag pang tikiti sila. Kung hindi man sa gihapon pag ideyahan sa mga tag-iya sang restaurant dira, ang ila sining nga mga customer kundi sa diin mabutang sang ila sining nga mga parkingan. Kay unfair ni karon sa iban nga mga barangay nga nag-comply, unfair ini karon sa iban nga mga nagakatagam dira kan hadlok dakpon gali kay dira sa mga kalanaan sa may area sang Bitoon. Gapi na gusto lang sila sang park sa ila sining nga mga salakyan dira. Hindi lang sila nga for the sake nga makakaon dira kag makaadto sa mga negosyo dira. Dapat patas kita kung nagapatuman sang lay. Hindi lang man sa may area sang Bitoon, retired Colonel Garbanzos.
abi saramaha ang pagpatuman kag pagpanakop mga random lang teke area legit niya nga may mga violation sila mo tangsa ang imong nga traffic auxiliary nagabantay malang nakaroon sang mga traffic lights naton dira nga magi alang-alang madelig pero dakpon area pidi gini sila mapangdakop dira nga naga-violate sang aton sini nga mga ordinansa diri sa may syudad sang Iloilo inka man na sang syudad in kaso maayo man na gani kay matudloan ni sila leksyon nga. Dapat pangita ka mo sang insakto nga parkingan kay national highway ini sila kag dalan ini siya. Agod nga hindi makahuol sa aton sini nga mga motorista sa dira nga area mga ka K5. Okay? Kabay pa nga boss nga adlaw medyo mahawan-hawan naman na dira ang area sa nga Bituon sa reklamo sa aton sini nga mga motorista mga ka K5. Damo na kuno diri mga illegal Chinese national ti kondamo ati siling ni Mayor Jerry ati dapat kuno ihimuon nga legal ang ila sining pagkadto diri kay ti nagliga di man nadakpan nga Chinese national to ti nagapatigayon sang illegal niya nga negosyo amo tong sigarilyo bla nagligad to may mga cyber sex ba to mga Chinese man to mga illegal man. Ti ano kabayaan lang sa ato sining city government dere. Sa kay Mayor Jerry balaan niya man ti ko na balaan niya ti nga nangabot pa sa punto nga nagaguluwa ni ko ng istorya nga ti do ginapabayaan lang ni Mayor Jerry ining mga Chinese national nga naga-illegal dere sa aton sa syudad sang Iloilo. Abi ang intelligence monitoring taka intelligence gathering naton pa sang kada Mayor Jerry. Sa kay Colonel Kim Ligada, sir. Nami pa yang monitoring sang NBI sang sa pinpid nga sa kadamo-damo diri sa aton sa syudad sa Iloilo. Unfair niya sa aton nga mga Ilonggo nga ginasudlan kita diri illegal Diri kita sa legal. So sa NBI ti kun madamo pila na balang natumod nila pila ang figures nga ila sini nga nabalaan base diri sa ginpalabot nga report kay Congresswoman Jam Baronda mga ka K5. Ti himuon na lang kita di halampangan sa mga illegalista. Pabayaan na lang nato ni mga naga-perform sang illegal activities diri sa aton. Ti magluwas pati Chinese ini sila subong mainit sila sa ato sining pang gobyerno. Ilabi na gining pugo-pugo ngani. Pero balaan ta man sa gihapon. Dulaw ng pugo sang ginatudlo ginpasulod sang administrasyon ni Duterte. Piti balaan taman ang away subong is Duterte kag Marcos. Tidulao ng pugo pero sigurado na siling sa iban may mabalik man na sa gihapon nga kasubong sina pero lainon na kuno. Ay nga aman basi man kuno nga ti wala man nagahatag kuno sa administrasyon Sampalin mo. Ang ila ni kanya-kanya man lang ni interest dito sa ibabaw sang mga lideres naton mo. Kita diya sa idalom, mamati man lang diya kung ano nagkakalinabo dito. At the end of the day, sila man nagyapon to makapulos. Makaambit man ang ato sini gobyerno, pero gamay. Sila ya, may mga intereses na to sa babaw. Ang aton lang man diri importante, ngati wala sang illegal diri sa aton sa syudad sang Iloilo. So kami ari man ti dapat panakpon sang ato sini nga pulis sa pagpamuno sang aton sini nga City Director, Police Colonel Kim Ligada. Pero so far daw ay bati-bati malinong si Colonel Kim Ligada sa iya sini nga pagsulod bilang bilang City Director nagahulat pa sang builo. Sampalin mo. Tagaan ta siya sang pila pa ka mga inadlaw mga ka K5 sa pag lay down sa iya sini nga mga programa kay nagaaso yang agi ni Colonel Coronica diri nagligad mo bilang City Director kay isa ka taga Bacolod mo. Ilang taon taman kun maaso man ang agi sang isa ka taga syudad ti Ligada taga kuani siya taga Lambunaw Kung nagaaso man ang agi sang ato sining bago nga City Director, mahuyat atos pangayaw. Nga si Colonel Coronica nga natadlong niya diri sa aton. Pero ang aton diri nga gibutang ta sang tumandok nga diri sa aton. Pero hindi man lang gali kay tungod nga ti amo nang matabo nga ti puro man lang abi kuno kilala. Di ba? Kung kilala ka kung grupo, si taon na
ang pinakamanami nga matabo kung ang migo mo kang kilala mo masaway sa imo. Maglay man ang buot mo pero ginakabig ka magyapon migo kay ginasaway kaniya. Sangsa kabati ka pa karon sang istorya sa iban nga tawo mga ka-K5. So mo nang mensahe naton kay Colonel Kim Ligada. Sir, hindi magpangalang-alang trabaho niyang imo ya. O ipatuman kung anong dapat ipatuman bilang city director diri sa may syudad sang Iloilo. Hindi siling nga mabungol-bungulan nga pabulag-bulagan hindi nga siling nga dapat matapungan ang performance ni Colonel Joreste Coronica. Dapat hulag ka man. Okay? Sige salamat gid sa kay kay Colonel Coronica nga nadala niya sa mayo nga imahe ang ato sining mga kapulisan diri sa may syudad sang Iloilo mga ka-K5. Kaya mo na sa Department of Agriculture naman balikan naton. Pasangkaran yung inyo sining nga programa sa ato sining nga mga mangunguma. Kay isa ini sa ginlay down nga programa ni Presidente Bongbong Marcos. Kasiling niya ang bugas matag 20 pesos ang kilo pero na sa katuig tatlo na katuig dugay-dugay. Pero 20 pesos gali ang isa ka serve sang rice. Do pareho manasa ginambal nagligad to ni Senator Alan Peter Cayetano nga ang kada pamilya ko na may 10,000. Ti pasarig. Tinangga pa ayuda subong ang nagliga to gintagtag to sa Iloilo Sports Complex iya sang provincial capital to. Tag 10,000 to para sa mga farmers naton kuno nga naapektuhan sang El Nino. So gamitan nyo sa insakto ang ginatag sa inyo sang gobyerno garing kay 10,000 kung may duha ka ni hektarya nga naapektuhan sang El Nino way ni kulang ni. Dira gani nga kinahanglan masangkad ang ato sini nga programa sa Department of Agriculture. Hindi lang sila nga nagatutok kita sa mechanization program naton. Kay ti ang balon ta magidman madasig sa mechanization program. Pero hindi man tanan-tanan ang mechanization program ni pabor niya sa mga lagpad talamnan mo. Mga malagpad o lumahan. Ti balaan taman ni mga malagpad o lumahan nga ti damon sila nagaparte-parte magulutod sila. Ngati kung damo parte, hindi ilang man siling isa makadesisyon sa pagpatigayon sa mechanization program naton. So, amo ni goods si mechanization program sa ato sining gobyerno, pero hindi naman siya goods para sa mga small-time farmers naton, which is, amo ni sila ang bisan pa paano makapatigayon sang ila sining nga pagpanguma, agod nga maka-income mga ka-K5. Ayaw na kayo ang intern pa nga sinyas, no? Nasa gamhanan pa sa bungang interns sa regular tanga technician, no? Salamat gid kay Lovely Solis Castillo, Norman Baldoque, Mary Jane Acopio Tinyate, Jane Solinap, Luna Mondido, Jimboy Militar Campbell James, okay. Si Marie Jonah Saldo, pwede man na pre-temporary enroll. Temporary enroll, tigari kay ma-transfer sa diri sa may syudad sa Iloilo. Sige, si Ma'am Maritalia Michelina, salamat gid si Romeo Subere, nadilin siya utong. Sige, Ma'am Bings PSG, Anali Bahade. So, Winifreda Sarmiento, Jaguar Delta Osano, Maria Lorna Alvarez, Kaimir Bill Misieke, Azun Pineda, Arnold Gamboa, Marbebe Palomar Jinke, Mabsa Jade, Abdul Jakul, Jasper Jan Lenterna. Salamat gid sa inyo sining nga pag-upod diri sa ato sining nga pangalagad. Kilitanay kita karon sa gabi sa harana sa K5 diri sa K5 News FM alas 7 hasta alas 9 sa nga gabi. Sige, sa ato sining nga mga ka-K5, babantayan pagid ang pila ka mga update sa sining nga balita diri sa ato sining nga pangalagad. Ilonggo Caps on Air naman karon dugay-dugay alas 10 hasta alas 11 diri sa K5 News FM Iloilo. Sa ngalan lang gid lamang sa ato sining nga technical partner diri ka K5 Lorenzo Liman, sa amon nga station manager kag area manager ka K5 Ray Umalay, kag sa amon sining nga chief executive officer sa K5 News FM Philippines. 5K Broadcasting Network Incorporated, kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Dr. Ramil Itangoy.
Ako naman si K5 Ralph Dili Mosqueda para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM.